May isa didto ka manunodlo sang kasuguan nga nagtintog kang nagpamangkot sa pagtakop-dakop kay Jesus. Manunodlo, ano akong dapat himuon agod maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan? Nagsabat si Jesus sa iya, ano bala ang ginasiling sang kasuguan suno sa imo nabasahan? Nagsabat ang tao, higugmaon mo ang Ginoo nga imo Dios sa bug-os mo nga tigipuson, sa bug-os mo nga kalag, sa bug-os mo nga kusog, kag sa bug-os mo nga hunahuna. Kag higugmaon mo ang imo kapareho sang paghigugma mo sa imo kaugalingon. Nagsiling si Jesus sa iya, husto gid ang imo sabat. Himuay na agod may kabuhi ka nga wala sing katapusan. Pero hindi gusto sang manunodlo sang kasuguan nga mahuy-an siya. Gani nagpamangkot pagid siya, sino bala akong kapareho?